Kapuso sa Bacolod City naman anay presidente sang Basiwa Employees Union ay hindi pabor sa ginaduso nga duga nga water distribution utility. Yaring balita nga itong gintutuka. Diri sa relocation site sa Purok Tinagong Paraiso sa Barangay Manago, halos mabugto ng ugat sa pinakamaresidente sang ugda sa masamitubod sang tubig sa ilang lugar. Gani ipilaman sila sa nagalaom nga masolusyonan na ang problema sa tubig sa syudad sang Bacolod. Daw nila, gabi lang ang piyabas. Tapos? Sun may ara nga daw tok-tok sa, may ara nga baho sa lutak. Dapat ipainom para sa mga taga-Basiwa? Hindi kayo matigang, hindi kayo puslan. Sunod naman sa residente nga si Bebe. May best nga aga pa nagapus nga na ang ilang gripo apang kung kaisa. Daw mala night shift man ang ilang obra sa pagbantay kung sa daw magatubod ang ilang koneksyon. Ang tani, ano man sila tinloan bla nila, magtinlo sila, ma-advise man sila sa pamuluyo kung saan o sila magtinlo. Eh syempre wala man kapi para lang mga pamuluyo mo. Wala man nila ginautod, pero galing kay times kaya magamit ka, bagulpe lang bala buswak, tiig ko ang gagwa. Pwede na lubog. Kung may nalubog, kaya kalalayan ko, may isang stock ko na lalo. Kung ang iba nagalaom nga ang dugang water distribution utility ang sabat sa ilang problema. Liwag naman sang anay presidente sang Basiwa Employees Union nga sukto na anay ang Basiwa Prime Water sa ilang maging promisa sa ginpirmahan sadto nga joint venture agreement. Nagpatigid kami nga ang ginahambal namon everyday noontime rally dira kag sa barangayan nga ang JVA hindi niya solusyon para mapabag-o naton ang serbisyo. So wala gitiyan sala. Madumduman nagpamalabag ang unyon sa JVA tubtob. Nga kapit 60 sa ila ang nakakasaobra sa pagsulod sa pribadong nga grupo sa Water District. Sa bataman ni General Manager Mona Diahardin, hindi lahog-lahog ang proseso nga agyan antes matigayon ang mga nakasaad sa JVA. Kag sa 2026 pa mabatsyagaan ang barato kag tayuyon nga supply sang tubig. Madasig nga reconnection kag flushing kag pagpangita sang dugang nga water sources. We're just doing our best nga matapalan or matagaan sa solusyon ang nakita na namon nga problema. We need time to solve the problem. Ang solusyon naman ay Espina sa baylo nga public-private partnership. Mas maayo nga public-to-public partnership na lang ang himuon. Opod, Kiril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.